Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusisi, pagtanaw, kag pag-review sa aton leksyon sa eskwela sabatika nga ginadala ini sa inyo sa Central Philippine Adventist College Media Ministry Department kag diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation ako nagapasalamat nga ang akon partner bag-o nga nawong sa sini naton nga programa ang pagtuon subong. Ang aton presidente sa Negros Occidental Conference, wala sang liwan, si Pastor Rini Inapan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Salamat din sa invitasyon nga makapakig-upod sa inyo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa Media Ministry sang Central Philippine Adventist College. Yes, salamat man, Pastor. By the way, mga kauturan, si Pastor nag-diriga pa uli sa CPAC. That's why hindi namon siya malimtan. Labi na gid ang aton chairman sang Media Ministry Department diri sa aton simbahan sa CPAC, si Pastor Aragon. Dalayawon ang Ginoo nga ang akon kaupod subong isa ka veterano nga manog pangabudlay kag administrador sang aton Iglesia Adventista labi na diri sa Negros Occidental Conference. Pastor, aton pasalamatan ang aton mga tao sa likod sining kamera, si Sir Elberay Tapaya, si Sir George Sumagay, Sir Ayan Banjola, si Sir Pastor Only Encha, kag ang aton mga iban pa naton nga mga assistants, labi na si Stephanie Lories. So, ari kami diri mga kauturan nag-taping. Ginulam namon ang studio sang Negros Occidental Conference, ang Hope Channel Studio diri sa Bacolod. Kag salamat nga ila man ginpahulam kabay pa nga ila kami pahulamon sa sunod naman nga mga episode. Ang Dios magapakamayo sa aton. Pastor, aton ginapasalamatan ang aton mga kauturan nga hindi gid untad sa pagsunod kag tuon sining aton nga programa. Ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental, bisan pa aton kauturan dira sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antiquis, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa Dajanga City, sa Coronadal City, sa South Cotabato, North Cotabato, sa may Sarangani Province, sa Sultan Kudarat. Kag aton mga kauturan bisan pa Pastor sa Romblon, kag sa may Masbati, may mga kauturan kita nga mga Ilonggo nga sunod kag nagapangalipay sa sining programa. Sa aton man kauturan sa bilog nga kalibutan dira sa Amerika, sa Europa, sa Middle East, sa may Australia, sa New Zealand, sa mga kaiping naton nga mga nasyon diri sa Pilipinas, sa Thailand, sa Taiwan, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, sa Burma, sa may Laos, kag bisan pa sa Myanmar. May mga Ilonggo kita dira nga nagasunod sining aton programa. Aton Pastor, sa hindi pa kita magpadayon, aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa imo Ginoo ginatugyan namon ang tanan, labi na ini nga pagtuon. Kag amon ginapasalamatan ikaw nga naghatag sa amon sang higayon nga imo kami gamiton para sa pagpatinad kag pagpaligon sa amon mga kauturan, agod nga may mabalon sila sa ila pagsimba sa sining adlaw nga inugpahuway sang mga leksyon nga ila matun-an pinagi sining nga programa. Ang balaan nga espiritu kunsad kag magagamit sa amon tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him,
salvation. All ye who hear, now to his temple draw near. Join me in glad adoration. Praise to the Lord, o'er all things all wondrously reigneth. Shelter thee under his wings, he so gently sustaineth. Hast thou not seen how thy desires all have been granted in what he ordaineth? Praise to the Lord, let that is in me adore him. All that hath life and breath, come now with praises before him. Let the Amen sound from his people, gladly forever, forever and ever, adore the Lord. Pastor, ari na kita sa ikapitong leksyon. When conflicts arise. Sa Ilonggo, kung ang kasuayon magatuhaw o kung magkagwa. Pastor, sa nagligad nga simana, isa sa mga importante nga punto nga aton natunan, amo ang aton lawas, amo ang templo sang Ginoo. Ang aton leksyon naghambal nga pwede naton maaplikar ina nga punto sa duha ka pamaagi, the singular you kag ang plural nga you. Nga ining aton nga lawas sa singular nga you, nga ini nga lawas naton templo sang Ginoo. That's why hindi naton ni pasikpakan, hindi tayo ipasulod ang mga mahigko nga mga butang sa aton kaugaling kay templo ni sang Ginoo. But another application sang body temple is the plural you, nga ang bugos nga katawan sang Ginoo, ang iglesia sang Ginoo sa damo nga mga bahin. So, ang isa nga siling ni Pablo, ang isa nga makadagta sinang iglesia nga body of Christ, amo ang kasuayon, ang dissension, ang kahisa, kag ang mga personal agenda. Amo na nga nagaguba ang iglesia. Pero at least pasalamat kita nga ining aton nga leksyon sa sini nga semana, matun-an naton ang pamaagi nga kung paano nila gin-resolve ini nga mga konflikto nga nagasulod sa iglesia. Ang mga kasuayon kag ang mga envy, ang mga racial discrimination, amo na ang nagaguba sa iglesia. So karon nga semana we will be studying how the early Christian church resolved these conflicts. Nga pwede man naton maaplikar sa aton presente nga pagpanimbahon sa Ginoo. Yes, Pastor. Pastor, kanami isang aton nga leksyon karon nga quarter kay ti ginatagaan kita sang pagpainumdum nga ang handom gid sa Ginoo ang iya mga katawan maghiusa.
nga mag-aalagad sa iya hasta gid sa iya pag-abot. Yes. Pero hindi na tumalikawan nga ari kita sa kalibutan, ari diring kaaway sa Ginoo. Siya man nagapahimo sa paagi kung paano niya bungkagon ang mga katawhan sa And Ginoo. that's correct. Apang salamat nga ini mga leksyon nga atong tun-an karon sa mga kagamo nga nagadisturbo sa iglesia, makabungkag sang influensya sa iglesia sa palibot kag sa mga kauturan, matun-an naton sing maayo. Yeah. Kag isa pagid pastor nga ako nakuha man diri, ini bilang common nga mga halambalanon nga history repeats itself. Pero ang kanami lang pastor kay bisan there is a possibility that history will repeat itself, but we have opportunity to avoid. At least kakita na naton ang nakita kwan. na. Kag nakaibalo na ta kung anong dapat nga himuon. Okay. Sa aton nga Domingo pastor nga leksyon, ang akon isa din nga nakita before I will give you the time. Ako nakita diri nga sa gadamo nga nagadamo ang membro sa iglesia, nagadako man ang problema. Ang mga challenges kag ang mga problema nagadako man. Amo man na pastor bisan sa aton subong no. Sa diin to gadako ang iglesia, nagadako man nga nadako ang challenges kag mga problema. Yes. Yeah. Amo ni ang nahitabo. So, ano ni pastor ang nahitabo dito sa panahon sa early church nga nakapili sila sang 7 deacons. What was the issue? Tungod kay ang membro sang simbahan, mga Hudiyo nga pure nga mga Hudiyo, kag mga Hudiyo nga na esklab anakwana na mix na sa Grigo nga mga ano ni. Yeah. So ang pagtan-aw ya sa mga Hudiyo nga pure. Ang mga mga Grecian nga mga Hudiyo, tawag sila mga Hellenes. Hellenes to. Oh. Do nubo sang sa ila. Sila taas kay ang una-una nila nga sila ang pinili sa Ginoo mo. Oh, amo na ang ilang ano ni. So sa bagay nga tungod kay daw na wala sila natagaan sing pagtamod insakto ang mga Grecian nga makaluluoy, ilabi na gid ang mga balo nga membro sa simbahan nga ang ginauna nila atong mga pure nga Hudiyo. Daw hindi bala pariya ang ilang nga pag-treat. Hindi lalangay. So of course nagreklamo sila kag kanami kay ang mga apostoles kag mga leaders sa church ila man di pa matian. Ako na ang nami. Kaginsolbar nila. Kaginsolbar. Ginpatawag ang mga disciples kag nagmeeting sila, ginpamatian ang ilang mga reklamo. Amo man na sa aton pastor, there is possibility nga ini may tabo man sa aton. Kay man sa aton simbahan kung kaisa may mga kauturan kita pastor ikaw presidente ka sang Negros Occidental Conference. Ako nangin kaagi man presidente kag nakita nato ng sitwasyon gabisita kita halos kada Sabado sa mga simbahan. May mga simbahan nga hambal sa aton sa ilang mga problema. Isa sang aton nga akon nga na personal nga nakita I know imo man na nakita nga may mga kauturan kita nga kung isa nubo bala sa kaalam. Oo. Kag physically daw ila pamistiya daw hindi gid sila nga sila makatumbas gid sa mga professional kami mga kwarta. Kung isa naga-feel sila nga ara sa corner kag masiling sila nga dire lang taya kay white taya kwarta kag bayo taya daw hindi nga nami. Kag kung isa sa panahon sa mga patlak amo man na nga mga manami nga mga dagko yang mga tao ara dira ang mga special ang mga kauturan niya nga wala kada balon kag ang ginbalon langka lang tinoktok daw ato lang sila sa kilid na. So ina pastor nga kwan realidad na nga naga katabo man sa aktual naton nga simbahan. Pero kanami I hope nga ini amo man ang madiparahan sang aton mga lideres subong sa simbahan nga they have to set or they have to create not necessarily a committee but at least a body nga magatan-aw sini. Nga sa panahon sang potluck, sa panahon sa pagsimba, at least ang mga nga naga-feel nga daw inferior sila will feel nga they are equal as well. Nga pagtratar sa ila sa sulod sa iglesia. Kay ang kuan natong pastor, we are all equal
sa tubangan sa Ginoo. Sa Ginoo. Gibautiswan kita sa isa lang ka bautismo, isa lang aton manluluwas. So naton pabiskan ano ang imong status, kinanan alalangay ang treatment sa sulod sa simbahan. Sa sulod. Nga ang iban bala hindi sila ma-overlook, daw gipabayaan sila. So amo nang problema nila sa una. Oo. Kag Pastor, misa pagid nga ako nakita diri. Kanami kay kita mga Adventista. So, ang isa sang meaning sang Sabat, ang physical meaning sang Sabat is pahuway. That's why sa Ilonggo gani nga Biblia, ang Sabat dira is adlaw nga inog pahuway, rest. So, ang kanami siling ni Samuel Bakyuki, siguro nakabasa ka man sa iyang isa sa iyang mga libro, nga isa sang mga inog ang rest, isa ka meaning sang rest is not only physical, not only mental, but also social barriers. Nga sa adlaw nga inog pahuway, ang tanan nga mga tao alalangay, wala doktor, wala engineer, wala sing janitor, wala sang sikad driver. We all wala sang maid, kag wala sang helper. Everybody is equal during the time. Kung ikaw nagabarong nga doktor, siya gabarong man nga bisan sikad-sikad kag farmer lang siya, because that's the time when everybody is having that rest, pagpahuway sa social distinction. So, amo na ang isa kanami sa adlaw nga inog pahuway nga aton makuha kag aton maaplikar sa aton simbahan. Nga during Sabbath, everybody is equal regardless of educational, social, and physical status sang tao. Isa sang ako na namian sa ila solusyon sang problema, Pastor. Nga ang ila pagpili bala sang 7 ka mga deacons ang qualification. Gibutang dira maayong kadungganan, puno sang espiritu santo, maalam. Kag hindi ni sila nga full-blooded Jew, do Christian gyapon sila. Mga so at least sila. Feel sila sang mga parehas nila nga mga membro. Kung ano dapat pagahimuon. Kag daw sakto gid ang ila pagtunga-tunga. Oo, may mga Hellenist, may mga Hudiyo man. Kaya mo man na, sa simbahan, sa aton nga mga kung isa pastor sa mga committee, kinahanglan equally divided. Nga hindi lang madominar sang isa ka grupo, sang isa ka pamilya. At least there should be voices from all members of the church nga ma-representar agud to ang resulta alalangay ang Kag kanami pagid kay ang resulta sang nasolve nila nga problema. Kung basahon naton ang Acts chapter 6 verse 7, silindiri ang pulong sa Dios nagtubo. Nagdugang ang kadamuon sang gitutun-an. Dako nga kadam-an sang sacerdote nagmatinumanon sa pagtuo. So naton pa kun ang problema masolbad, ang pagpakamaayo sa Dios hindi lamang sa isa ka membro kundi sa kabilugan. Ang pagtuo naton magtubo, ang aton pag-alagad mangin malig-on kag mangin mabakod. So amo na tani ang matabo sa aton nga iglesia. Ang kung anong problema, ina lang bala ang tutukan kag himuan sang paagi kung paano matagaan sang maayo nga solusyon para sa kayuhan sang tanan, hindi lang kay sa isa ka tawo. Sa isa ka tawo. Kag sa isa lang ka grupo. Sa isa ka grupo. Pastor, why nagid kita sang panahon ginalagas kita? The conversion of the Gentiles. Ini sa vision ni Pedro, Pastor. Oo. Kagkabalo kita nga si Pedro, isa ka Hudiyo. Pero isa ka panahon, nag-ano siya, nakakita sa vision. Sang habol to, Pastor, nga nanaog. Kaginhambalan siya nga, Pedro tindog ihaw. Apang nagdebati si Pedro. Kay siling niya, Ginoo, wala pagid kuya kakaon sang mga mahigko nga mga klase sang sapat. Katatlo ka bisis siya ginhambalan kag ang habol naginbayaw balik sa langit. Ang punto ko di Pastor, si Pedro nagpalibog. What was the meaning of the vision? Kay daw hindi siya kahangop nga ang apiliton siya. Nagpalibog siya, samtang gapalibog siya, nag-abot ang mga ginpadala ni Cornelius.
ang punto di pastor nga may mga panahon nga daw extraordinary bla nga may tabo. Si Pedro being a Jew could hardly accept nga ang mga hintil magaupod sa ila. Kay hindi bawal sa ila magtandog lang gani sa mga hintil kag makiistorya sa mga hintil. And now here comes nga amo ni ang natabo nga subong siling niya. Kabalo kamo sang dito na si Pedro sa balay ni Cornelius. Kabalo kamo nga kami mga Hudiyo hindi kami makig sa Cebuano pa makighalubilo, makighiliusa sa inyo, makigupod-upod sa inyo. Pero ginpakita sang Ginoo nga ini hindi na ang tanan tinluan na. Nato pa pastor atong mga ginakita ni Juan hindi to ya mga pagkaon. Hindi mga pagkaon. Kundi sa mga hintil to nga na-converter. Kay ti hindi lang kay ang Hudiyo ginpangimatyan ni Ginoong Hesus sa cross, kundi ang tanan. So now ang problema nag-abot sa dira nga na-converter ni si Cornelius. Isa sang mga first ni siya kuno nga Gentile nga na-convert pastor according to the record. Yes. Kaga isa siya ka Roman soldier. Kung tan-ahon naton, biskan pa hindi siya membro sa reliyon sang Hudiyo o kung Christian sa tunga time, pero gaalagad sa Dios. Mabinuligon siya sa mga pobre. Kang silang diri devoted siya, religyoso siya nga klase sang tao. Pero ato na ibaluan nga tungod sina nakita sa Ginoo ang iya nga kasinsiro. Gani nagpangamuyo siya kag pinaagi sa pangamuyo gisabat sa Ginoo gingayadan sa pakanto didto kay. And that's correct. Ang kuan dira pastor nga biskan ano ka ka-religyoso, ano ka ka-devoted, ano ka mabinuligon sa iban, kulang pa na siya. Kung hindi ka matinumanon sa Ginoo, amo ni nga gingaydan siya, ginpakadtuan sa kay Pedro, agon mapaintindi kung ano ka importante ang pagkamatinumanon sugo sa Ginoo. Sa bagay kung basahon naton ang Acts 10:30, silindri, busa karon yari kami tanan sa tubangan sa Dios sa pagpamati sang tanan nga ginsugo sa Dios sa imo. Amo na ang nami nga kwan. Kanami pastor sa imong punto. Makauturan kanami sang punto ni Pastor Inapan. Bisan ano sa aton ka-religyoso, ano sa aton kadibuto, kag ano sa aton nga nagapati kita sa Dios. Pero kung hindi naton ina mabutang sa sakto nga banas, kulang-kulang gyapon sa Ginoo. That's why amo to nga si Cornelius nagapangamuyo man siya, dibutado man siya, gapati man siya sa may Diyos sa kalibutan, way siya gapati sa mga simba-simba sa mga larawan, pero kulang siya sa pag-obserbar sang adlaw nga inugpaway sa kasuguan sang Ginoo. That's why amo na nga ginpadala si Pedro sa iya to add some more kag ato ni balan pastor nga bilog yang nga pamilya na bautismuan sa sini. So amo na ang isa sang mga problema nga nag-arise sa kwan sa church. Kay ti ang una-una sa mga Hudiyo, ang mga hintil yaway ginaya kaluwasan mo sila langgid. So karon kay na-converter si Cornelius. So amo na ang isa sa mga discussion nila kay ti wala siya na circumcise mo. Ang una-una nila ang na-circumcise lang, amo lang na ang mga katawan sa Ginoo. How come nga ini siya nga tao pabautismo kag nahimo nga membro sa church. Kag ginbautismo ni Pedro mismo. Sa bagay nga ginbasol gani sila ni Pedro. Si Pedro ginbasol na ginpatawag siya sang mga sa Jerusalem ginpatawag si Pedro kag ginpa-explicar amo ni sa aton Tuesday nga leksyon. Nga ginpatawag si Pedro kag ginpamangkot. Pedro nga ang bautismon mo si Cornelius. Kag ang aton leksyon nagsiling kag ang sinulatan ni Lucas sa Acts 11 kag sa kadto sa 14 ara dira ang diskusyon nila sa sulod sa Jerusalem sang didto na si Pedro sa tubangan sang council ginpatawag si Pedro kag ang kanami diri kay may gindala si Pedro nga mga witnesses, mga saksi nga nakakita mismo didto sa iya kung paano siya nakavision kag kung paano iya nga nakakadto sa balay ni Cornelius. So amo na kung kaisa ang gakatabo sa mga simbahan bala naton. Kung kaisa ang aton ginatan-aw ang iban, pero wala naton ginatan-aw ang aton kagalingon kung ano kita sa tubangan sa Ginoo. So ang kanami lang kay ti may problema
ilagin diskasan, may mga Diskasan. representation kada church, kaga ilagin nimuan agikuha gid ang maayo nga solusyon nga hindi man favorable sa isa kag isa kundi sa kabilugan. Yep. Kag amo na nga hindi lang kay ang kaluwasan magaabot sa na-circumcise, kundi ang circumcision hindi lang sa ano ni kundi sa tagipusoon. Yep. Ang conversion ari sa tagipusoon naton. So ang mga hintil ina sila na converter although nga wala sila na circumcise sa physical nga ano ni, pero ang ila nga pagkilala kay Ginoong Hesus sincero sila nga nagbaton. So ang kaluwasan para man sa ila hindi lang kay sa mga Hudiyo. Kag isa pagid pastor nga pwede naton maaplikar subong kung kaisa sa sulod sa iglesia daw may ara bala kita pastor espiritu nga kita-kita lang nga daw hindi kita ya mag-imbitar sa mga labi na kung may palahubog nga magsulod sa simbahan daw nga ano nakaon sila nga nga tanglaan nga bituon nga rin adri na ti kung sa may ara kita espiritu nga exclusiveness bala daw hindi na kita kabalo mag-abibar pa sa iban nga way ta kabalo nga ina sila nga mga tao mga kalag na sila nga they are longing to be saved galing kay nahuya lang sila kay kita nga Adventista may espiritu kita of exclusiveness nga daw kita lang hindi na kita magistorya ya kay ina sila gakaon na sila baboy nagahimo sila sini makasasala na sila hindi na kita magistorya sa ila sila may katahap man na ang kita mga Adventista makwis si brother nga gaistorya to sa mga makasasala so forth and on na kabay pa nga ato na dulaon pastor nga klase sang espiritu kay bisan si Pedro ganito tingala siya nga amo na ang ginsugo sang Ginoo sa iya so kabay pa mga kauturan nga hindi man kita magsina nga espiritu sa sulod sa iglesia nga aton-aton lang obrihan tang aton iglesia imbitaron ta sino man na talpulano makasasala man na kung hindi man na manami ang iya sitwasyon sa syudad but nevertheless kalagya po na nga aton madaog dira sa tilan sang Ginoo. Yes, sa Wednesday pastor. Yeah, may ara pa ka pastor ni dugang. Of course ang nanamian akon sa aton leksyon kay sa mga kagamo nga nagasulod sa simbahan naagid mga solusyon. Yes, and that's correct. Ang nami dira nga ang mga pangulo sila gid ang mangayo sang giya sa balaan nga espiritu. Kaga sumala man sa prinsipyo sa Biblia. Yeah. Kag sakto na pastor ang I like your word balaan nga espiritu. Kay si Pablo, si Pedro ang iya nga gingamit is balaan nga espiritu. It is the Holy Spirit that told me. It is the Holy Spirit that have given me guidance so forth and on. Diri pastor sa council in Jerusalem. Yeah. Isa man ni ka ang problema di pastor amo naman ang duwa ka mga isyu circumcision kag ang pag physical contact sang mga Hudiyo sa mga non-believers. Yes pastor. Ano diri ang nakita nimo nga nahimo nila nga solusyon sa sining problema sang pagkabig sa mga Hudiyo nga ang isa ka hintil kung gusto siya nga magsulod sa iglesia magbaton kay Kristo kinahanglan siya anay nga magpa-circumcise. Pero at least ang ilang solusyon sa Council of Jerusalem nga ma-welcome nila ang mga Gentiles nga nag-accept kay Jesus Christ at the same time hindi nila basihan ang circumcision nga amo ang basihan sa kaluwasan. So amo na ang ilang ginagrihan, ginsulat na, kag gin-circular sa mga simbahan. Ang kanami pastor, ang punto diri nga kon nga nakita man ang kanami kay ilab lagin pastor gin tagaan gid higayon nga makaistorya na sila. Ang problema sa simbahan kung isa kung hindi ta mag-istoryahan hindi ta mag-come to the point nga mag-agree kita sa sentro kay ti ang isa taas man ang isa taas man so ang conflict nagapadayon pero kung we will give way nga mag-istoryahan kung isa misunderstanding lang na ang wala mo mahangpan wala man niya mahangpan pero kung mag-istoryahan ka mo ay amo gali so may mga solusyon and this is what happened sa council sang Jerusalem nga they discuss about it and then they come up to a nice solution in which it was a win-win solution for both Gentiles and sa mga non-Gentiles sa mga
mga non-Jews, mga hintil. Pastor, may 5 na lang kita Okay, minutos. Ang imo nakita Sa akon niya, Yes. Pastor, of course, hindi nato malikawan ni nga may mga kagamo nga kung kaisa ma-experiensyan ang mga simbahan, mga kauturan naton. Pero ang akon lang mahambal nga kabay pa mag-focus ta sa mission sa church. Yes. Ipaiway naton ang aton nga mga kalibutanon nga mga balatyagon. Agod nga ang paghiusa ang gugma sa Ginoo aton gid nga ma-demonstrate sa sulod sang simbahan. Kag ang aton pag-treat sa mga kauturan alalangay. Kag ang mga leader kabay pa nga magpakita man sa ila pagka mapinalanggaon kag sa ila man ka pagtugyan sa balaan nga espiritu sa mga desisyon niya ila pagahimoon. Ang kanami pastor sa early church amo ini nga ang word bala pastor nga respect. Ara gid sa ila. Ginarespeto nila bisan sino. Ang kanami sa sulod sa simbahan kay kon may respeto ang kada isa bisan ano ka professional, ano ka manggaranon. Respect sa mga tao nga ara sa sulod bisan ano sila ka pobre during Sabbath, maintain that kind of respect. Kaya mo nang ang respeto nagbunga man respeto mo. Nga kung gusto ka respetohon mo ang isa. Isa sa mga solusyon, pastor, nga daw ini nga solusyon nangin daw permanente nga solusyon even until now sa konflikto sa mga Hudiyo kag hindi mga Hudiyo ining 4 nila ka mga solusyon nga nahitabo. Nga wala na ang circumcision pero ang mga hintil hindi magkaon sang dugo, hindi magkaon sang sapat nga wala mapagwa ang dugo, kag hindi magkaon sang mga ginahalad sa Dios pareho sang sang tigkalalag nga may ginahalad to ang nahalad imo man kanon ina siya kag ang sexual immorality, ang purity of sex within marriage. So ini siya nga 4 plus nga wala na circumcision had been agreed during the Council of Jerusalem. Kag ini nga agreement, ini nga solution bisan hasta subong nagpadayon diri sa aton. And that's nice. Yes, pastor, last word nimo. I hope nga sa aton nga leksyon may nakatunan kita nga mga maayo nga butang para sa kauswagan sa bulaton sa Ginoo. Yes. Sa matag iglesia, manami nga mga pamaagi sa pagsulbad sa mga problema kagamo nga nagadisturbo sa iglesia. Yeah. That's correct mga kauturan. Sa amon ginhambal ni pastor during sa aton introduction, hindi gid malikawan nga nagadako ang aton iglesia. Ang challenges kag ang mga konflikto hindi man nagaara man, nagadako. But let us remember nga ang aton Dios dako pa sa konflikto. Sa English, we have a bigger God. Yeah, we have a big God, bigger than the problems, than the conflict that we are experiencing sa aton nga iglesia. That's why salig ta sa Ginoo mga kauturan aton itugyan sa Ginoo kag ang kanami diri nga na ako na diskubrihan sa atong leksyon nga ining mga pangulo katulad ni Pedro kag iban pa ni Santiago kag iban pa naton ni Pablo gadepende sila pastor sa balaan nga espiritu. Yeah. Sa sulod sa iglesia, let's always pray and ask the presence of the Holy Spirit. Kay ako pastor hindi ko gidya gapatig kuya nga once nga pray kita kag ang balaan nga espiritu ara sa sulod sa simbahan. Hatag gid ang solusyon. Nga wala sing solusyon, nga wala sing problema, nga wala solusyon. Kuan lang dira siguro open-minded lang ta. Yes. Iti kada isa sa aton may mga may mga weaknesses. Yes. So ang aton dira ang tutukan naton si Jesus kay siya ang aton nga leader. So ang aton dira para sa kauswagan sa buluhaton kung mahimo likawan naton ang kagamo kag maghiusa kita sa buluhaton sa Ginoo. Make Christ as the center. Kay sa aton leksyon nagligad ng mga panahon ang solusyon sa tanang konflikto is Christ. That pinagi kay Kristo we can be unified, we can be one as believers and magapaabot sa pagbalik sa Ginoo.
Mga kauturan, wala gid guro namon mahatag ang tanan nga mga punto, pero kami nagapati ni Pastor Inapan nga ang mga importante nga mga punto kag mga dalagko nga punto amo na share sa inyo kag ina mangin enough na o kung sakto na nga inyo pagabalunon sa inyo nga iglesia sa ining adlaw nga inog pahuway kag kamo maka-contribute kag makabulig man sa inyo personal nga pag-alagad dira sa Ginoo. Aton iduko ang aton mga ulo magapangamoyo kita. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat gid nga imo kami gingamit sa siningation. Kabay pa ang mga punto nga amo na share na amo na palinton makahatag sa amon mga kauturan sing dugang kaligon sa pag-alagad sa imo. Kag ila man ipalinton sa iban agod nga kamitanan magalig-on kag magapangalipay sa pagpaabot sa imong kaduang pagbati. Ang amon iglesia magalig-on kag may madamo pagid nga mga kauturan, mga kaabyanan nga madala sa kamaturan kag magapaabot sa imong kaduang pagbati. Sa ngalan ni Kristo nga amon manunubos. Amen. Amen.